ang pagtuon subong, ang simanal nga paghusisa, pagtalakay, sa pag-review, pagtuon, kag pagsalaysay sang aton nga leksyon sa eskwela sabatika, kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga adlaw, pasalamat kita mga kauturan nga may ara kita bag-o nga nawong, and salamat gid Ma'am Giselle Ann Dipilio. Mga kauturan, Ma'am Giselle, i-greet anay ato mga Maayong hapon mga kauturan. Hanggang nakapasalamat gid ko nga nakakadto diri kag nakaupod ko kag Yes. nakasuporta man ko sa inyong sa aton nga media ministry. Si Ma'am Giselle Ann, presidente sang student government diri sa Central Philippine Adventist College. Kag pasalamat kita mga kauturan nga sa media ministry sang CPAC Church. Hindi lang kay mga pastors, hindi lang kay mga teachers, hindi lang kay mga retirees ang aton ginaimbitar. At least for the first time, may ginimbitar kita nga estudyante. Kag she can rightly represent the students because she is the president of the student government this school year 2018-2019. Si Giselle nagakuha sang Bachelor of Science in Education, major in Biology. So, ang atong leksyon, Biology, karon Ma'am Giselle. So, kabay pa nga, may mga punto gid kita nga matunan. Pasalamat man kita mga kauturan sa aton mga people behind the camera. Sir Elberey Tapaya, Engineer Frederick Renatan, si Sir Ryan Banjula, si Sir Rodel Vargas. Kagiban pa naton nga mga nagasuporta sa atong eleksyon. Ma'am Giselle, sa hindi pa kita magbasa sang aton Biblia, may ara kita i-greet sa karon nga hapon. Aton ginapasalamatan si Ma'am William Junora nga gasuporta. Every time she comes to CPAC, may ginahatagid siya sa aton media ministry. Ma'am Junora, thank you very much sa imong pagsuporta. Kag sa iban pagid naton nga mga supporters nga hindi lang naton gid tanan ma-enumerate ang ilang nga mga ngalan. Thank you very much. Kag again, sa inyo lang nga pag-abri sa inyo nga Facebook, sa inyo nga YouTube, that is enough for us. And then we will be able to learn, we can share, and you can learn from us nga madala naton sa aton simbahan, and we can actively participate in the discussion in the church, kag luwasin na may mabilin gid nga mga kamaturan sa aton. Okay? So Ma'am Giselle, aton basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Lucas 8 versikulo 15. Okay, ako magabasa sa Lucas 8 versikulo 15 nagaingon, kag ang sa maayong duta ini amo sila nga sang nakabati sang pulong sa tagipusoon nga maminatud-on kag maayo, nagahupot sini sang malig-on kag nagapamunga sang mapinadayonon. Salamat Ma'am Giselle. Aton na iduko ang aton mga ulo, mga kauturan. Maluluyon kag langiton namon nga may saliwat dalayawon ang imong ngalan. Kag pasalamat kami sa imo nga may media ministry ang simbahan namon diri sa Central Philippine Adventist College. Kabay pa Ginoo nga magpadayon ini kag sa sinig nga tiyon ginatugyan namon ang amon pagtuon dira sa imong mga kamot. Ipadalay mo balaan nga espiritu nga magadihon hindi lamang sa amon ni Ma'am Giselle kag kundi man sa mga nagapalamati kag nagabukas, nagasunod sa sini nga programa. Ginatugyan namon ang tanan. Salamat sa imong pagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ma'am Giselle, ari na kita. Si Ma'am Giselle, mga kauturan, may gamay nga pagka Cebuano o Cebuana. So, iya tinghuaan nga maka-explicar siya sa Inilonggo. But anyway, Ma'am Giselle, ang imo Cebuano, maintindihan man gyapon sa mga Ilonggo. Okay? So, ari na kita sa lesson 7. Ang pagkamaminatudon sa Ginoo, honesty with God. Ma'am Giselle, ang honesty with God, isa sa mga marks o kon mga tanda sang pagkamaayong tulugyanan. Ligad nga si mana ato natunan ang mga marks
of being a good steward. Faithfulness, to mention a few, and then loyalty, clear conscience, obedience, and trustworthiness. So amo na siya. Kag karon ginpadayon ina. Kag ang honesty ginhimo gid siya isa ka simana nga pagtuon. Because this word honesty is a very controversial word. Okay, may ara nga kalantahon nga honesty such a lonely word. Yeah, because honesty is a controversial thing. Yes. Ano ang imo nakita pag Ma'am Giselle about the word honesty? Isip nga estudyante, Yeah. kag batanon, nakita naton subong nga gamay na lang gid. 1 in a million na lang gid ang ginatawag nga honest person. Bisan sa mga makarelate gid ni ang mga adolescents ni, mga nubyo-nubya, Yeah. subong makita gid nimo karon nga mga panahon. Gamay na lang gid ang honest. Di man ko maghambal nga lalaki lang, di man ko maghambal nga babayi, kita tanan. Kalamitan sa mga batan-on subong makarelate gid sini. Nga bisan sa nubya-nubyo, may mga times nga dishonest. Dishonest. Munang mag-away ang mga Yes. nubya-nubya. Ganun. And then it will cause breakup. Breakup. Sa akon man pastor, sa sina nga mga instances, ma-relate man na naton sa relationship Yes. ta sang Ginoo. Kung kisa, dishonest kita ug kini mag-break sa heart sa atong Ginoo. Yeah. Eh, kung kaisa, Ma'am Giselle, no, agawon kong imong mga punto. Kung kaisa bala, may ara kita bala nga panghuna-huna. Kay actually, Ma'am Giselle, we are not born as an honest individual. Kaya ti natawo kita sa makasasala na kalibutan. Kung sa bagay gani, langulango lang ni, pero matuod man nga pagguwa ginaton sa ang lapsag nga magwa sa taguangkan siyang iloy, ang yakamot kakuong sa aton pa ako ni yeah. Whatever is means. And then another thing is that the baby cries. So damo na sa mga meaning, but one meanings of why gaw ang bata nagahibi sa pagwa sa taguangkan sang ano ni, yeah, because ang word nga dishonest is still there. Yeah. Is do not dira. But ang atong leksyon, and I hope that this will be our lesson, and this is our lesson, nga honesty is learned. Yes. That's why from the birth, that is the learning process starts. Na until we are perfect. Yes. Amo na kaya ang atong leksyon na atong kwandiri nga God is the author and finisher of our faith. So until nga ina nga finisher, ina nga perfectness ma-attain naton. So the world is really dishonest. Politician, pastors, doctors, tanan. Everybody is dishonest in one way or another. Yeah. Kay kung kaisa ang punto nato na, ini gamay Lang, Oh, ti okay lang ni siya. Oh, mangkot imo nga nobyo diin ka nang galin. Ahalin ko to sa isa ka faculty, but pero Wala, gali. may upod, Bagamay lang ti. Sometimes we have that tendency to tell exactly not the truth. Okay. Kadto kita sa leksyon 1 ang Sunday nga leksyon, a matter of simple honesty. Ma'am Giselle, let us always remember nga in every journey or any adventure starts from the first step. Yeah, kag say mo hambal kay na nga big thing starts from the small. Yes. Any your opinion regarding that one? Yes. Sa akon man, tuod no, arang a matter of simple honesty. Pero kung lantawon ta, honesty is not simple. It is not that simple. Pero sa punto ta di nga, big things comes from small things. Pero nga ga-eskwela kita, halin gid ta sang kinder, halin gid ta sa elementary, hasta nga mag-college. Hindi man ta pwede siguro pastor no mag-dritso. Yeah. So I think pareha man na sa aton pagtuo sang Ginoo. Yeah. Kag sa Lucas 16:10. Oo. Whoever is trusted with little Little things. can be trusted Yes. with big things. Sino ang masaligan si ginagmay nga butang, masaligan si dinagko nga butang. So it really starts from small. Bisan man gani mag-empleyo ka, magtrabaho ka, tagaan ka ni gamay nga responsibilidad, and then later on madagko na because you can be trusted. Yes. And then your honesty is being
tried right there. And then, isa pagid ka punto, Ma'am Giselle, nga makita naton sa Sunday election is returning what belongs to God is simple honesty. Yeah. Kaya ti, gamay lang man na iyang pangayo sa Ginoo mo. Oo. Na, Hindi man tanan. Hindi magitanan. It is just a small portion. But in reality, it is just a test of our being loyal and honest sa Ginoo. So, God said, return. Yes. Yeah. Okay. Kadto kita sa Monday. Unless you have ini madugang dira, Ma'am Giselle. Okay naman, Pastor. Yeah. Wala na. Yes. Okay. Sa Monday na itong election, the life of faith. Yes. Ano ni ang kay Abraham? Do you have some idea regarding sa kay Abraham? Ang nabalaan ko lang ni Pastor sa akon nga pagbasa sa aton nga Biblia, grabe gid gali ni ang pagtuo ni Abraham, Pastor, no, kung makita nimo nga willing siya bi ikaw papa ka man, Pastor, kung hambalan ka sang Ginoo nga ihatag ang imong anak as an offering. Ano guro ang aton kung human as you are, ano guro ang aton nga balatyagon sina nga only son pagidto okay lang siguro kung damo ka bata di ba na bisan pa bisan pulo sino nga iloy sino nga may maghatag sang iya may pulo sa kabilog ihatag ang isa still bisan ang pinakadungol ko Pastor. So amo na ang ano only son pero tungod sa iya pagtuo kag pagpalangga sige wala gid siya nag-question ni Pastor. Grabe gid so makita kita grabe gid gali ang pagtuo ni Abraham nga makahambal gid siya nga siya ang father of faith. Yes. And then another point, Ma'am Giselle, dira sa life ni Abraham, it is not just an overnight decision. It is not just a one-day process. Oo. Ang kabuhi ni Abraham is a life of faith from the beginning up to the end. It was not just that Monday. It was not just that Sunday. Sa isa lang kadlaw, no. Daily life na ni Abraham ang pagsalig kag ang pagtuo sa Ginoo. You see, pareho bala na may mga habit kita. Actually, this is already the habit of Abraham nga magsalig sa Ginoo. And that habit becomes a character, isn't it? So, amo na siya. May mga habit kang sa kita nga hindi nato may balaan nagahimo nagli kita. Na para sa akon mga estudyante ginambalan kong isa sa mga bad habits sang isa ka preacher inang magbatak sa tunga sang pulpito sang nga de largo senturon na hindi yan ang balaan nga gaamo na siya isa man ka bad habits sang preacher magkuot sang iyang ilong na hindi na siya kabalo nga ginakuot siya because that is already part and parcel habit na niya. So sa kay Abraham he has a good habit and that is the habit of faith. That's why when Abraham was asked by God, come out from there, from your people and go, wala gani nag-question si Abraham, diin ko makadto. He just simply followed. Nan. Pagsiling siyang Ginoong Abraham, offer your son, the only son Isaac. God did not say, Lord. Ngano man nga awahaw na lang gini. kung sa bulano pa, wadya mo. nganong ihatag ni nakon. Yeah. But because Abraham has that habit, and it was already a part of his character to believe in God, whatever may cost. So, amo man na, Ma'am Giselle, sa aton nga pag-uli sang ikapulo. Yeah. God has a system in which that kind of system is unquestionable. Later on, we will study the relationship between the law and the tithing. Yeah. So, amo na siya nga hindi na nag-abot kay Abraham ang iyang pagkamatinumanon not because it was just an overnight work. It was a long life process on the part of Abraham. Yeah. Kag ini pagid Ma'am Giselle sa atong elections Hebrews 12 versikulo 2. Yes, that God is the author and the finisher. Yes, what do you understand about that idea? The text. Sa ako lang ang pag-intindi Pastor nga
kung may pagtuo tagali sang Ginoo, hindi nga perfect na diretso. We must grow and grow. Pareha lang sa bata, pastor, nga ginatudluan siya sa iya nga kailangan himuon, so grow and grow until nga ma-perfect niya. So siguro ang anak po datong Ginoo, pastor, nga our faith will not be perfect kung wala kid siya. So later, sige lang ta nga grow and grow, pareha sa nisang tithing, hindi man siguro naton diretso nga ma-perfect kita, nga makambal gid ta nga anong giver gid ta, makahatag gid ta. Pero later, as time pass by and as time nga ginatagaan ta sang Ginoo sa mga pahinumdom, our faith will grow. Yes. And it says there that He will be our finisher. So siya gali ang tig perfecter, Yeah. tig complete sa Ang atin. another meaning of the word finisher, hindi nga utdon nga tapos na. No. The idea is he is the perfecter. He is the one trying to polish. Yes, because we are not perfect, isn't it? But from day to day, as long as we look to Jesus, the author and the perfecter of our faith, every day there will be some changes until we become more perfect from day to day. Until we finally become perfect when we will be in heaven. But at least there is the idea of perfectness every day, polishing of our character. May kadugang naman ko, Yes. pastor, sa family, example, kay ako, adolescent, magig ko, gagrow man gid kami, mga ano. Ang ginahangyo ko lang, pastor, nga sa aton balay, sa sulod balay, you know, the child learns at home, the Yep. first environment. So, Yes. siguro, pastor, ang nami gid siguro, nga nagkabalo naman ta sa kamatuoran, tani sa balay, ipakita naton sa aton mga bata, kung paano ini. Kay mas nami nga, the parents will do what they say. So hindi lang nga mahambal nila sa ilang mga bata mo ni ipakita nila parang ilang nga mga bata kami nga mga kami ang mga nagalantaw sa mga elders, sa mga parents, sa tanan-tanan nga older sa amo makita namon nga amo ni gali. So amo nga sundon. Kanami sina nga punto, Ma'am Jonah, and that's always my battle cry, that's always my cry to all the parents nga let us be a good example. Yes. Because there are parents nga hindi good example. Yes. They remain to be Adventist, pero ang ilang pamilya hindi Adventist. Why? Because they were not able to show the character, the right character of Christ inside the home. Hindi makita. Let us remember the saying, matuod nga saying, ang ginagawa ng matanda ay tama sa mga mata ng bata. Yes. Anything that the old people, older people are doing in the eyes of little ones, it's correct. So, ang dishonesty is honesty in the interpretation of the child. So, it pays nga ang parents will try to show and live the life of being honest. And then, isa pagid na Ma'am Giselle nga punto, nga ang bata will become a tithe giver kung dako na siya. When the parents teaches the children, Pastor. nga daan sa gamay pa siya, ibutan, tandaan ko na niya, ay, ang ikapulo mo ha, na, so that kind of practice, Tudluan gid siya dapat. Kag ang ina nga punto, makuha na sa life ni Abraham. Nga, ang pagkamatinumanon is not an overnight work or act. It should be learned from the beginning. That's why a child is being taught from the beginning that the tithe is tudluan tagin ang bata. Pagdalag ko na, we will not have problem. Kay practice na nila. That's why as parents, mga utod, let us one of the things that we have to tell and teach our children and show them. Yes, Pastor. Yeah, sa simbahan nami gani, nga ang envelope, ang bata, amo ang imo pasudlon. Yes. Agud tumabala niya. And then, pagdako niya, he will not question anymore the system. Hindi na mabudlay. Yeah. Statement of faith. Tithing is a statement of faith. Kahapon, last time, the life of Abraham, the life of faith. It is a dynamic experience. Ang word nga dynamic, kana namian ko ni siya eh. Yeah, anong imo interpretation sa dynamic? Coming from the word dynamo. You see, ang dynamo, atong mga
mga electronics kag mga kwandi sa gakapot sa atong mga gadgets. Ang dynamo is constant. Wala na untat. Ang elektrisidad mapatay na kung patay ang dynamo. That's why the dynamo has to go on 24/7. Wala untat. Non-stop. Yeah, non-stop. So, amo man na siya supposed to be ang atong life. Amo na ang life ni Abraham. It is a dynamic experience. Yep. And then, let us remember nga ang ano ni rightly understood tithing, rightly understood is tithe return to God is not legalism. When the tithe was not, we are not working or seeking to earn our way to heaven. Instead, tithing is a statement of faith. Ano ang word, ano ang imo naibalaan, Ma'am Jonah? Ma'am Giselle, sa word nga statement of faith. Statement of faith. Sa akon lang nga na balaan, Pastor, kung mahambal ka statement, hindi gina siya maliwat. Kung baga, amo na gina siya. Yeah. Bisan ano matabo, amo na gina Yeah. siya. So, siguro, Pastor, sa akon nga pagkaintindi, ang tithing, kung ano ang ginhambal sa Ginoo sa aton, eternal na siya. Yes. Bisan san o nga panahon, bisan ano nga mga panahon dapat aton gid sundon. Yeah. Yeah. When God speaks, God does not commit ears. Wala nagkakasayop ang Ginoo. So, ang tithing system is a statement of faith. Why? Because it was God who designed the system. The same as ato na karon ma-advance na tadaan ang relasyon sa Ten Commandments. The Ten Commandments was written by the finger of God. Yes. And it is eternal. And when God wrote, God, wala na yung mistake. Because God is immutable. He is the same yesterday, today, and tomorrow. He does not change. And then God is omniscient, all-knowing. Hindi siya matabo na makasala siya. So when He designed the system, the tithing system can be considered as eternal. Because that's one way of God's financing His business in this earth. What is the business of God in which the Son came? That is to save the world. Yeah. So to finance the business of God in saving the world, the tithing system is introduced. And it is a systematic way. Kaya kung maghatag lang kita, Ma'am Giselle, okay, kung hindi abis system ang tithing, kada may need, hatag-hatag lang kita. Hatag-hatag lang kita. Dugay makapuyan ka sang sige hatag. Oh. But since ang tithing is a system, there is a need or not, that is already a part of the system. So, balik kita sa word nga statement. The same sa aton balang nga constitution bylaws. That is a statement in which nobody can just change that anytime. It needs a long due process to change. Yes. Pero ang tithing, kag ang Ten Commandments, ang author is God. So it's only God. The constitution bylaws, ang author is mga humans lang. So it is human can change. But what God has designed, it's only God can change. The Ten Commandments, the tithing, the Sabbath is God's design. And it was only God who can change that kind of design. Yeah. Kag-ari pagid sa Lucas 14, naghambal diri si Jesus Christ nga sa mga Pariseo nga you give tithes but you are not doing good. So ang punto da, Ma'am Giselle, is that matutom ang mga Pariseo kag mga eskriba, mga Hudiyo, hatag sa ikapulo. But ang ilang life is contrary to that kind of system because they are not doing good. You see, ang punto diri sa atong election statement of faith is that nga ang aton pag-uli sang ikapulo should be equal, should be congruent, should be related, equal sa aton nga life nga ginahimo. We are giving but we are not doing good. That's nothing still. So it should be consummated or it should be
consonant, it should be the same. Kung anong aton nga pagtuo sa paghatag ikapulo Amo is the sa same life that so amo na ang iya nga ginhambal sa mga eskriba kag sa mga parisiyo. Okay, ang aton panahon hindi na gid mag Tugot. tugot. Yes. Honest tithe, holy to the Lord. Yes. Let us remember, Ma'am Giselle, ngang ikapulo is holy. Yes. We don't need to consecrate the tent nga aton pangamuyuan nga Lord ara kabay pa nga imo na pakamayuhon. No. Maayo na siya daan. Maayo na siya daan. Ang aton pangamuyo, Ma'am Giselle, is that nga ang pangamuyo kita after receiving the tithe sa iglesia nga ina siya maayo na gidyagin pakamayo na nga portion nga amount. Ang aton lang pangamuyo is that nga makaptan ina sang mga maayo nga mga kamot. And that's okay. So that's the center of our prayer for the receiving of Tithes. the tithes. Oh, because tithes is already Holy. consecrated the same as the Sabbath. Yes. Yes, ang Sabbath is the same as tithe. They are all holy in the eyes of God. Okay, kadto kita Ma'am Giselle, I'm sorry lang gid. Yeah. Revival, reformation, and tithing. What is the relation of this thing? Yes. Yeah. Let us remember, Ma'am Giselle, nga ang revival is on the spiritual aspect. We are revived. You see, ang revive is coming from patay na gin-revive mo. Nabuhi liwat. Nabuhi liwat. Okay. Ang reformation is more on the change of lifestyle. So ang revival is more on in the spiritual aspect. Nga ang aton patay nga pagtuo mabuhi. Ang reformation naman niya is on the change of lifestyle. Nga sa una gakaon ka amo ning kadamo kaon mo, amo ning ginakaon mo. Karon kay na reform ka na, this is imo nang ginakaon, uta na, so forth and on. Na. Si Hezekiah kag si Nehemiah are best example of revival and reformation sa Old Testament. That when they started to preach, when they started to lead out, there were revivals and reformations took place in the life of the Israelites. Yeah. And because of that, ang suporta sa templo, because next Sabbath, we will be studying about the storehouse. So, ang suporta sa storehouse in which the temple, nagsululod man when people are revived and reformed. So, that's the relationship between revival, reformation, sa atong Thursday election, and tithing. You see, when our church members are being revived and change na reform ang ilang lifestyle and the way they do things, it will just follow. That's why we need revival and reformation in the church. That's why ang atong General Conference is trying to do their best to have revival and reformation. So we have 7-7 prayer, and then revival and reformation. We have Bible readings every day, so forth and on, to to emphasize revival inside the church. Yes, Ma'am Juna, last point. If you have some question, I think you have you have a good question. Yes, sir. I will try to answer if it is possible, if I can answer it. Yes. Pastor, ang concern ko lang, as estudyante, sa mga estudyante nga part, we are just receiving, baton lang kami sa ginahatag. Wala kami ubra amon, unless kung may maraket ang ibanda. Yes. Pero wala kami ubra, isang sa akong wala ko ubra, nagakwa lang ko sang allowance, padala lang. Obliged ba kami, Pastor, nga maghatag sang tithe? Plus nga ang imong parents nga nagpadala sina nataytan na niya nataytan na nila dito, niya. dito. Yes. So, obliged ba kami, kinahanglan ba kami maghatag sang tithe? Kanami sina nga pamamangkot, Ma'am Jonah, on the part of the students, since you are representing the students. Let us remember, okay, nga any increase of that is received, okay, any increase by whatever means, as long as it is the increase of your
of your position, of your material position, increase. Though na titan na sa imong parents dito, pero pag abot sa imo na yung income. Kaya ang imo income is from your parents sa imong allowance. So, pag abot na sa imo, income mo na siya. Increase mo na siya mo. Ti siling sa Ginoo, any increase has to be tight. Okay. So, imo na siya increase. That's the way you earn. Dependent ka lang. Oo. Pari mo bala sa banaya to sa Saudi, sa abroad, iyang asawa, diri. Pag abot sang kwarta, diri, hindi man na iya man na sa iyang bana. So, pero ina siya, pag abot siya sa iya na siya. Kagintugyan na sa iyang bana. So, increase siya na. That's why, a student who receive allowance from the parents, or whatever, from the sponsor, or from any source, as long as increase nimo, nga nagdako ang imong position, that has to be tied. Yeah. That's why, kag ina ya Ma'am Juna, kung imo na i-practice na sa estudyante, nga bisan sa allowance, tagaan niya tied, I tell you, he will be blessed. May dako gid nga blessing. Not only blessing financially, but blessing intellectually, blessing physically, and blessing spiritually. And that student will be successful. Believe me, siling siyang Ginoo, just try me. If I will not pour out blessing from heaven, that you don't have enough room to receive it. So sa mga estudyante, let us remember that any increase, allowance, or whatever is our source of income, yes, let us give the portion of the Lord. And try God. He assured us, He challenged us, if He will not pour out blessings. Thank you, So, kapasar ka dayon sa board. Hopefully. Yes. May mayo ka nga trabaho prepared by God for you. Just be faithful. And God will be faithful to you. Thank you, Pastor. Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang tanan, kag wala gid namon masaysay ang pinakaundan, but nevertheless, may mga punto kita nga nakuha. Padayon kita sa pagtuon, and then bring these insights and lessons halin sa inyo nabatian, halin sa inyo natun-an, dalon sa iglesia, and let us be active participants in the Sabbath school lesson discussion sa aton nga mga iglesia. And the church will be revived, the church will have reformation, the church will have life. It is because we participated. Isa ni sang mga tuyo sang media ministry sang Central Philippine Adventist College Church nga all of us who have watched, open our YouTube and watch our Facebook will be blessed by this presentation and will become active Sabbath school members of our church. Ma'am Giselle, aton takpan sa pagpangamuyo. Heavenly Father, salamat sa tanan nga imong gihatag sa amwa. Salamat sa paghatag niini nga tion nga kami nakabasa, kami nakatuon sa imo nga mga pulong. Hinaut unta Ginoo nga kami tanan maging faithful sa among paghatag sa ikapulo diha kanimo. Silbi ini Ginoo sa amo nga faith, sa amo nga pag-trust, sa amo nga pagtuo diha kanimo. Ug hinaut unta Ginoo nga tabangi kami nga maging faithful, maging honest sa tanan nga butang, especially sa paghatag sa among mga ikapulo. Salamat sa tanan, usab pagdungog ni pag-ampo sa ngalan ni Jesucristo. Amen.